Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang
Martes, ika-napulo ng adlaw sa bulan sa Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Magainop na lang kita tubtob sa takna launa 15 diri sa pagpangalagad sa aksyon balita banat bulig. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Ba, may mga ginapang-verify kita nga mga lugar kung bala may matuod nga may diri sa aton sa pungsod Pilipinas nung COVID-19 no gasaliada man may 20 na ka mga biktima as of this broadcast time nga based sa records sang Department of Health. May gina-verify pa kita kung kaysa paghalong gid kita sa mga informasyon nga nag-aabot diri sa aton mga kaaksyon, no? Sige, pakarunan ta lang na kung may verified reports na mga kaaksyon. Di kung kaisang paggrohilanat, siling ka ba daw COVID-19 na? Gali kay pitiksintas ultimo nga hilana. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga banwa kag syudad man diri sa probinsya sang Negros Occidental kag tubtob sa malabutan sa ngaton sining nga pagwaragwag sa oriental side kag sa Bugos nga Region 6. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson ginatutukan anay ang preparasyon batok sa COVID-19 matapos madeklara o kung gindeklara ni Presidente Duterte sa public health emergency preparasyon sang Panad Festival padayon. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar DepEd Bacolod preparado na sa tiyon nga magmando ang DepEd Central Office nga temprano pa magsilang klase bangod sang COVID-19. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa BCPO nagahulat sang direktiba halin sa higher command sang PNP kung ipatuman ang no faced must kag no entry sa BCPO mismo kagiban nga mga police stations. Sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, 64 anyos nga lula ginaligar ginimuslan, 28 anyos nga suspitsado ginpasakan kaso nga attempted rape kag frustrated homicide subong nga adlaw. Sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga pumuluyo sang Country Home Subdivision nagareklamo bangod sang kawadon sang supply sang tubig. Kag may sabat man diri karon dugay-dugay ang Home Invest Realty Ventures Incorporated nagpasalig nga homeowners sa mga homeowners sang Country Home Subdivision sa Barangay Estefania supply sang tubig liwat nga magabalik subong nga adlaw o kon buwas. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hopon, Pidia Negros nagpangabay sang dugang nga canine dogs para sa ila ginapatigayon nga interdiction campaign. Sindikato nga nagpalusot sang droga sa airport padayon nga ginausisa. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa siyudad sang La Carlota, chain of command ceremony sang 62nd IB sang Philippine Army sa Barangay Libas, Banwa sang Isabela, Negros Occidental ginpatigayon sining aga. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, investigasyon sang pulis
Nagapadayon pa kabahin sang ginaligar pagsulod sang duha ka mga armadong nga kawatan sa compound sang coal terminal. Balita naman sa syudad sang Sipalay, magutod nga may warrant of arrest arestado ho nakuhaan sang armas lutang sa checkpoint. Samtang sa aton sini nagapangunang nga mga balita gikan sa National sa News Center, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato pagkapatay sang isa ka pasyente sang COVID-19 ginakonfirma pa sang DOH. Samtang Presidente Duterte luyag sang death penalty sa mga nagpatay sa mga OFW sa Kuwait. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili gid lamang madugay. Mahina ang kalaban, pag-relax lang anay sa makadali. But before sinadri kitanay sa resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Martes, March 10, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 30 kag 27, liwat 30 and 27. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:06 na nga oras diri sa aton sining nga pagpangalaga. Sa mga kaaksyon ta dira, pwede na kamo ka like kag pamate sa aton sining nga Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. I-like lang lihog ang aton sining nga pagpangalagad, plus kung way kamo da mga monitor, pwede kamo dira ka monitor sa aton sining nga Facebook Live ang Aksyon Radio Bacolod. Kag sa aton sining www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Pwede man kamo ka pamati dira sa aton sining broadcast by email, no? Sa mga kaaksyon ta para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kada adlaw. Kayang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kagatay, iniman ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra ini sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo kada adlaw. Mabakal ini sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online, kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page, sang Kalusugan Yan, pwede ka mudra ka order. Paagi sa Facebook page, sang Kalusugan Yan. Katuan tanang balita gikan sa aton sining News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa pagkapatay sang isa ka pasyente sang COVID-19 konfirma ini sang DOH kag ining apat ka mga miyembro ni sang kapulisane nga paidalom sa quarantine matapos nga nakitaan sang sintomas sang COVID-19. Ano na plus na ni sa 24 to nga una action doors? Why pa? Ang apat ka mga pulis na wala pa. So, gina-check lang ni kay bag-o lang ni nagsulod nga information. Kalakip man ang
palayag ni Presidente Duterte nga luyag sang death penalty sa mga nagpataybla sa mga OFW sa Kuwait. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dorel Cabato. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa ato naman nga mga tagpalamati balita na nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginakumpirma sa karon sa Department of Health akong DOH ang mga report nga may isa ka pasyente sa nga coronavirus disease 2019 ang napatay. Ang pasyente nga ginasiling napatay nga mo ang 86 anyos nga American national nga residente sa Marikina City nga na-admit naman sa The Medical City. Ang mga pasyente ang mayaraman sang pre-existing hypertension kag may history sang pagbiyahe sa United States kag South Korea. Sunod rin kay Health Secretary Francisco Duque III nga base sa nabato niya balita nagtaliwan ang pasyente kay ina sang aga apang ginklaro sini nga iya pa sa karon nga gina-validate ang amoya nga report. Samtang sa gihapon bangod sini nga COVID-19 sa tunga sa nga kahadlok man kag kabalaka sini nga coronavirus nagpagwa naman sa ang pamunuan sa Department of Education sang pagsulundan nga mahimo sundon sa mga eskwelahan sa pagsuspender sang klase angot sa nagalapta nga coronavirus disease 2019. Kalakip sa mga pagsulundan amo ang pagsuspender sang klase kung may duha o kung masobra pa ang eskwelahan sa syudad o kung munisipalidad nga may kumpirmado nga kaso sa COVID-19 o kung mayara sang community level transmission sa isa ka syudad o kung munisipalidad. Ginpatag naman sang DepEd nga ang kumpirmasyon sang kaso pati na ang ginatawag nga community level transmission ang dapat naghalin gid lamang sa Department of Health. Samtang sa bago lang gid sulod nga balita, aprobado na sang House Committee on Appropriations ang ginaduso nga supplemental fund para sa Department of Health akong DOH agod batuan ining coronavirus disease 2019. Kabilugan nga 1.65 bilyones pesos ang ginaprobahan nga pondo sa komitiba ni AXIA. Yes, Representative Eric Yap bangod inilamang ang available nga pondo sa Bureau of Treasury. Sa hearing sa komitiba ginpahayag ni Health Undersecretary Roger Tung-an nga 3.1 bilyones pesos ang ila kinahanglanon nga pondo para tapnaon ang ginakadlukan nga balatian. Sa amo nga balor Ano nila na? para sa COVID-19 O, Action ano nila Rex. pagtapna ng COVID-19? Ate, Nga wala man lang ganin na bulong? Nga importante nga maka-quarantine ka sang kugalingon mo. Pareha siniblang apat ka mga miyembro sang NCRPO ni Blackstone Doors. Di dapat mag-quarantine sila sang ila kaugalingon angot sa COVID-19 kay base ko nung Nakitaan sila sang sintomas, sore throat, sakit bala sang tutunlan. Tigi nambalan sila mag self-quarantine sila pati Yes. nang ila sining misis to kag iban nga miyembro sang balay nila. Correct. Kaya amo nang advice Action Rex ang Kaya ang Department budget of na Health. daya di na nila kwaon. Ang, Di na nila gamiton. May nakabutan Action Rex na ipamakal nila kuno sang 40,000 ka mga test kits ang 139 million pesos. Pero inisiguro basi man sa mga precautionary measures nga ginahimo man bala sang DOH Action Rex. Ining 3.1 billion pesos nga Kasi sino to gani fund. budget to gani no nga kwaon nila? Iya sang Bureau of Treasury pero 1.65 billion lang diri ila nakuha. Kag pila sa mga pagakuhaan nila Action Rex amo man ang mga quick response fund bala sang DOH, contingency fund. May mga kuhaan man sa Action Rex kag nagdonar man o kung nagpromisa man ang PAGCOR nga magahatag man kuno sang 2 bilyones pesos ang PCSO 490 milyones pesos. So kabay patani nga hindi lang ni maglapta gid Action Rex man. kay do ka dasig. Oo. Natulog lang ta pagbugtaw no 24 na dayon. 24 ti Nagtulog ka way- 20 pagbugtaw. Way panapiho kung madugang kung mag-amo na lang na karon pagtulog ta. Gani man. So kabay pa kay ti Hindi amo. kaya atong mga pulis nga apat Action Rex ay kabay pa nga hindi sila positive. Oo, hindi lang kay sila symptoms mag-positive. pa malang to ila mong. O tigin pa kamayo na kay do halina
gali na assign na sa Camp Crame, ang among kwan nga mga pulis, isa dira gali Lieutenant Colonel pa. Okay. Kagang asawa niya nga assigned sa Camp Crame. Yes. Nga halin sa Japan sang March 5 Ang pulis. ang pulis nga asawa sang Lieutenant Colonel mga So pulis. possible gid action Rex. So dapat mag halong-halong gid. Oh, dapat yun. Sige hapon ang ikaayong lawas gid ang unakon. Especially ang ginatudlo bala sang DOH Action Rex ang proper hygiene kaysa gid na sa makabulig sa aton nga para hindi na maglapta pa ini nga coronavirus. Isa pagigaling ka disease. staff sergeant man nga na assign sa PCP Green Hills nga dito man ginahimo ang prayer room bala sa Green Hills Okay. Kaya Shopping may Center. isa lang da ligad nga na ang nag-positive to ligad. Sige na da siya visit Action Rex. Do 62 years old. Sige na da siya visit sa prayer room da sa Green Hills. So that's why ginsira na siya for 1 day or 2 days. Then gin-disinfect. Pero subong open naman for public kay safe na ko, no? So yun na siya gaya nakabisita man. Nakabisita man dito sa So, dapat gid nga i-quarantine na nila self subong. Kay para malikawan man. So sa wala mga sang travel policy sa Japan gali subong nga ginpagwa ang DFA. subong I think kula siguro action is may Wala, nagabiyahe oo. nga nga nagabiyahe nga mga halin pa sa iban nga pungsod. Pero balaan ko sa South Korea ligad pero ginlift man nilang iban do bari may specific lang gid nga province kundi amo ang Gyeongsang. Gani. Pero sa Japan siguro wala kay hindi pa man amo nakalala ang Gani. case dito. Ti subong na alarma gid ang kwerpo sang NCRPO parte sa sining apat nga nakitaan daw may symptoms sang COVID-19 pero gin-advisean sila na nga magpahuway-huway kag subject pa siguro sa quarantine man eh. Yes. So, kabay pa Action Rex nga mag-negative lang. Kati isa man ang mga kapulisan ta sa nagabulig, mandaan, nag-assist. Nag-20 niya sa ato, no? Ang COVID, gulpiada lang. Gulpiada lang nga may mga sintomas pa man lang ni primero mo. Sa ulihin, nagpulo siya. Maghalong-halong gid karon Action Rex, especially nga may local transmission di sa aton. Nga wala man siyaganisang biyake, bala. Travel history. Ato balang 62 years old, nga sa karon nalatnan niya na pati iya asawa. So, nang proper hygiene gid sa aton yung mga ka-action. Ining mga POM siya, nga ginabulong diri sa aton, mga kwan ni sila, mga nagitaan na nga daw may sintomas nga kasubong sila, pero hindi na sila yung mga COVID-19 nga mga Positive, kwan, hindi. positive din na sila, mga POMs na silang persons under monitoring la. Yes, para correct. sigurado, i-quarantine sila. Amo na may 23 na digali sa Bacolod. Yes, Action Rex. Sige. Sa iban pagid nga balita nasyonal, ginapahayag sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte nga luyag niya sa nga death penalty sa mga suspect sa pagpatay sa OFW sa Kuwait. Sunod rin kay Duterte, magabisita siya sa Gulf State agod hingyon sa gobyerno nga pang-utdon ang ulo sa mga suspect nga nagpatay sa domestic helper nga si Jeneline Villavende. O ni Villavende, tisadtong Enero, nagpatuman ang Pilipinas ang total deployment ban sa mga Filipino workers sa Kuwait matapos natabo ang makasilid ni nga pagpatay kay Villavende. Sa karon, ang employers ni Villavende ang napreso na samtang nagapatigayon pa ang trial sa diing ginatawag sang presidente nga good justice. Naibaluan kasunod sa nga kamatayan ni Villavende, nagsugtanay ang Pilipinas kay Kuwait sa ginatawag nga Harmonized Standard Deployment Contract sa mga overseas Filipino workers sa diin na sa diri sa kontrata nga ginidilian ang employers nga taguon ang passport sa ilang mga trabahador, pwede na nga makagamit sang cellphone matapos ang trabaho kag day off nga may sweldo. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 12:18 na nga aton oras. Sige, largahon tanang aton sining nga mga reporters nga iban pa nga naka-standby gikan sa area of assignment sininila. Unahon tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office upod kay Action Eden Abuso. Ini may kang tanan sa 64 anyos nga lula
Ari man niya ho, way man niya patawad ng klase katao na mong nami kurintihon sang coronavirus, Sir El Rio. Ining suspect lang 28 anyos. Ay kinurinti si Lula. 64 anyos na yang ang edad sang Lula. Ginimuslan pa ya sang 28 anyos nga suspect Di pasakaan siya attempted rape kag prostrated homicide subong nga adlaw. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Nokpo. Aksyon Eden. Rex, paidalom na sa inquest proceeding kay Inesang Aga Marso si Glenn Andrino, 28 anyos sa kaso nga attempted rape kag frustrated homicide matapos ginaligar ginhimuslan kag ginsakit pa ning 64 anyos nga balo. Sa tong Marso 8 las 4:35 sang kagahon sa Puro Kakahuyan, Barangay Himugaan, Baybay, Syudad sang Sagay. Sunod kay Sagay PNP Chief of Police Major Antonio Benitez, ginsulod ni Action Rex ni Andrino ang biktima nga nagaisahanon lang sa ila puloy-an kag ginaligar nga hana kuntani nga himuslan. Dugang pa ni Benitez base sa ilang investigasyon, ginsakit kag posible ginlampos pa ni Action Rex ni Andrino ang ulo sang biktima. Rason nga nakaangkon ini sang head injury kag pilas sa nagalain-lain nga bahin sang iyang nga lawas. Ti palayag ni Benitez nakabati sang pagpangayo sang bulig ang mga kaingod sang biktima. Rason nga gilayon nagpalagyo si Andrino samtang gindala naman sa hospital sa syudad sang Bacolod ining biktima. Sunod kay Benitez matapos ang 3 ka oras nga pursuit operation, nadakpan si Andrino sang mga barangay tanod kag turn over sa kapulisan kag nakita pa nga madamo ni sang dugo ang iya sini nga bayo kag shorts. Base man Action Rex resulta sang test nga ginpatigayan sa biktima, wala man sang penetration o kung pila sa kinatawo siniti. Sunod sa hepe, padayon pa sa karon ng investigasyon kag ginatan-aw pa kung may iban pa nga kaupdanan si Andrino sa ginhimo man sini nga krimen. Pamatinaton si Major Antonio Benitez. Bali may alleged rape kita, nagpadala kita to mo aron investigator para mag-investigate. Found out nga ito was an attempted rape. Pero may pilas ni siya ma'am kag-injured niya ang biktima. That's why ginadala sa hospital. Paglabot sa hospital ma'am, medyo ang degree sang iyang injury kag ang manner sang pag-inflict sa injury constitute sang prostrated homicide. So ay nga ang kaso nga i-file naton subong sa suspect nga arrested man during hot pursuit operation sa bulig siyang mga tao sa palibot sa area is an attempted rape kag prostrated homicide as recommended sa aton prosecutor sa Sagay City. Depende na naman sa prosecutor kay ang aton gin-file sa ila is attempting wala man kuno ma'am based sa mediko sa iya result sa iya medical na wala man sang penetration but ginabili nato ni sa Action Rex, sabay lang sa pagpahayag man ni Major Antonio Benitez. Balitalin sa Nokpo ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kadtuan tang balita gikan sa Special Assignments. Upod kay Aksyon Artay Hupon, Pidiya Negros nga nagpangabay sang dugang sila nga K9 Dugso para sa ilang ginapatigayon nga introduction campaign. Sindikato nga nagpalusot sang droga sa Silay Airport, padayon nga ginaosisa. Ti paano na maglusot na kung wala kontak naman? Amo man lang nang pinaka... Ay ho, dapat imbestigahan gina sang tulida. Sino ang nagpasakay sinakag? Sino ang kontakya sang ara sa airlines company? Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhopon sa Special Assignments Action Art. Pinatutukan karon sa PDEA actually dito sa National Inigatotok Action Rex matapos nga diri sa Negros or sa Bacolod sila airport na recover ining mga items nga gin-address sa isa dito ginaguro sa ginhalinan guro tutukan nila Action Art lantaw nila sa ano na gani sa kamera. Ati pero nakalusot ti wala labot kundi grabe tong mga kuan nila gamitan isang may mga
kung ano lang ginpotos ni kisulod sa pagkaon nga para hindi mamutikan. Pero amo na ganing gina-question mo sa PDEA nga way ma-detect ini sa scanner kay ginapalabay man sa tanan nga ang tanan nga mga items kay ginapadala diri. Pero ang mission karon sa PDEA among nga pag-checkar kon bala legitimate nga ngalan kag kon ining nagpadala sang items malocate pa kay hindi pa na may baluhan nimo dito sa national ni karon ang nagahimo sang investigation angot iya sa identity kag sa pagpusaka sang kaso angot sa sining pagpadala no sang makon mo sobra tungas milyon nga presyo sang sabo o balor sang sabo nga na-recover na diri sa Bacolod Silay Airport. Isunod diri kay Nicolas Gomez ang PDEA head sa Negros Occidental. Ang sa ilabahin niya subong inalantaw nila kay ti address ni sa isa ka courier company kag wala pa man nila malocate kung sino ang dapat nga magbaton diri sa sining Shabu ang destination diri malang sa Bacolod o diri sa Negros, pero hindi pa ma-determine kung sino ang manog kuha sa nga items. Tisiring ni PDEA Negros Nicolas Gomez, may mga eksperto kag personel sila nga nagatutukid sa sining sahi sa panibagong nga modos nga ginahimo sa sindikato. Ang isa lang niya nga ti ginakabalakan nila nga ginahimo o kon saranggali ini mahimo sa sindikato nga ginapaagi na o padala sa mga eroplano ang pagpasulod sang droga. Sila nga kanugon nga tisigi kita bantay sa mga puerto nga hugot naton nga ginamonitor bagod sa primero ginapatihan ginapadala sa Ruro ang pagtransport sini ipatigili sa eroplano malutsan pa. In fact, ang isa nilang gin-request karon sa National Office kag sa paagi sa region ang dugang no nga K9 units ang K9 dogs nga gasign diri sa Negros kay sila nga duha lang di kabilog ang sa aton sir mo. Di sila nga kung may katuan ang ining K9 units sa may operation dito ya San Carlos tiway na kita gamiton ng iban pa kay isa intended man diri sa Bacolod City. So amo nang kabudlayan nila nga hopefully ma-providean man sa national ang pamunuan sang PDEA. Wala sila karon nagapamayag kag ang instruction gani sa PDEA National Office nga mas pabaskugon pa kag sigiyon nila ang mga interdiction operation nga ginapatigayon. Yaring palayag ni PDEA Negros Head Mr. Nicolas Gomez. Kuha na natin sa instruction natin sa regional office na i-intensify yapon siya ng kuhan. Ang i-intensify o ang dapat more frequent na presence natin sa mga terminals natin sa airport, sa bus terminals natin, sa atong seaports. Kaya that's why may kita siya, nag-request kita na madagdagan pa K9. Kaya mo ganit, damo ang atong mga entry points dito sa probinsya. So hopefully madagdagan kita tapos about sa mga ang food instructions ng atong sa pataas kaya may mga personalities involved man diri halimbawa itong sender kag ang supposed receiver may mga investigation na himo tapos ma-file kita no as per instruction sa atong legal service ma-file kita ang kaso against itong sender mismo ang sender mismo ang file natin pero ongoing pag-investigation natin just to verify kung ang yun pangalan niya, kung hindi ba niya siya because base stolen identity lang niya o kaya fictitious identity. So, amo natin hindi dapat gina-investigahan but as soon as ma-found out na natin na so din man nila ng personality in the sender. So, kaya natin siya kaso. Palayag ni Nicolas Gomez ang tagpamuno sa PDEA Negros. Ang kaaksyon nyo, aksyon na tayo hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Art Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art kadtuanta si Aksyon Dale Salazar. On standby man sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa palayag sang DepEd Bacolod, preparado na sa Tiona nga magmando ang DepEd National o Central Office nga temprano pa nga magsira ang klase bangod sang COVID-19. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar.
Action Dale. Action Rex ginasuportahan ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales nga temprano nga magtapos ang pagsira sining klase bangon sa mansang threat sang COVID-19. Sa interview naton kay Ma'am Sales sunod rin siya wala sang poder o kung hindi otorisado ang DepEd Bacolod Action Rex nga mag-declare sang early closing sang klase bangod nagdepende sila sa mando man nga gina-issue sang DepEd Central Office. Pero sunod kay Sales iya sa karon ginatugyanan ang mga teachers diri sa Bacolod City nga padasigon ang pag-compute sang grado sa mga estudyante kag tapuson ang iban pa nila nga mga obligasyon sa eskwelahan Action Rex bangod in kaso nga mag-declare man anuman nga oras ang DepEd Central Office nga early closing sang klase preparado no ining mga public schools diri sa may syudad sang Bacolod. Sa karon Action Rex final exam week sa mga graduating student diri sa Bacolod kag next week ini naman ang mga non-graduating students. So sunod diri kay Mama Sales in case kid man nga may mga recent or may mga bago nga mga announcement from Central Office ila ini tagasundon Action Rex. Sa sunod siya wala man sang perdihon ang mga estudyante kon teachers kon early closing bago na importante diri sa iya no, nga ma-contain ang COVID-19. Sa karon sunod kay Sales padayon ang mga local activities diri sa mga syudad sa Bacolod pero ila sini ginasunod ang mga precautionary measures batok sa COVID-19 nga gin-issue man sang DOH. With regards naman sa graduation Action Rex ang schedule diri sa mga public schools sa Bacolod City humalin March 31 tubtub April 3. Aring palayada ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales. Pero looking at the scenario, daw naglain ang stand ko subong ganing adlaw kasi kung kabay patani may instruction sa babaw balang ang pinakanami gid subong ma-contain ta ang case ng COVID kay do kadasig gid sa iya pag-spread. Kung ano ta siguro ma-early kita closing nga. Pero tiwa ipatas ang instruction sa central office amo nang ginahulat namon nga tani maka-decide. Do you have the authority to declare? Wala kami sinasang so depende kami sa central office. Pero sa as of now na ang mga maestra namon they're trying to hasten ang mga computations ng grades. Tinagapa-exam naman kita. So anytime ya kon mag-declare gid man ang central office nga mag-stop pwede gid no kay almost done na gid man yung mga schools ta Ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action dahil Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan ang balita ni Action Alvin Graba sa patrol. Mga pumuluyos ang Country Home Subdivision, Barangay Estefania, nagreklamo bangod sang kawadon sa supplies ng tubigo. Home Invest Realty Corporations or Ventures Incorporated nagpasalig nga sa mga homeowners sa Country Home Supplies ang tubig liwat nga magabalik subong nga adlaw o kon buwas. Ay, salamat. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Action Rex Dismayado ang masobra o kung ang mga pumuluyo no sa kapin isa ka libo ka mga residente sang phase 1, phase 2, phase 3 sang Country Homes subdivision sa Barangay Estefania. Dismayado sina sa developer kag management sang Home Invest Realty Ventures Incorporated matapos Action Rex nga tatlo na ka adlaw wala gyapon sang supply way katubod abi ang tubig sa gripo and pila ka mga pumuluyo Action Rex sa mga subdivision ang nagapamangkot kag kung san-o pagidya matubod ang tubig sa diin sila mismo naka-eksperyensya nga sa diin suro sa ila nakibot sila Action Rex nga naguntat ang supply sang tubig sa ila sining panimalay nga wala man direct tamente nga explanation ang management sa amo nga subdivision plus nagdugang pagidang ila sining problema bangod tatlo na kadlaw sumugod subong adlaw bala Action Rex ikatatlo na kadlaw since Sunday wala gyapon supply sang tubig after na naibaluan Action Rex nga mas nagguba bala ang makina o ang motor nga nagasuyop sang tubig pakatos tangke. Amo na ganiyang balko kapon Action Alvin dapat may reserba na da sila. Ay kung mapurdoy ng isa ka makinada, why na? Ngita naman sila?
Ang problema gid aksyon na Rex, and that is why kagina ginpadulungan ta, pero kagina pagpadulong ta sa opisina nila Action Rex. Asusta kay damo pag ito nagsaka to. Nagreklamo kagin pamangkot ang nugid bala ang cause of action. Sang sininga problema sa piyak sininga 3 days na ang ila sininga wala supply sang tubig plus ang ibanderiya nga ginpasikto ano gid bala dapat ninyo himuon sano ninyo patuburon ang ining tubig abis country homes kay damo nagareklamo ang ibanderi suno sa ila nga nagabakal pa sila tubig sa guwa. Amo nang kalabanan tong gakatabualin pa sang Domingo sang hapon Action Alvin. Ini gamay lang ning galing di maguginsindi nga wala motor nga available. Kadamo sang kabaligya motor de ano gid nga motor ang kinanglanon sang home invest dira. Basi siguro Basi motor guro nga motor lang eh. Damo man motor Action Rex. Bisan ano nga motor kinanglanon nila di sa Bacolod kadamo sa nagabaligya di nga didto para sa iban nga mga lugar Baklon. Abroad pagid ko no, pero kinanglan pa sa abroad man. Nano na sa abroad tayo agakwa ya sang kinanglanon ta? Ani sa pa na Action Rex kabalo ka. Hindi mo nagurin tsakto Pag walang na nila nga sa abroad pa, kung dinto naggaguluwa ang dinto mahalin ang mga motors na. Kaya ano hambal nila kuno da? Hambal nila, ngita pa sila. Pero nakakita na sila sa flyer, Action Rex. Ngita supplier pa o kung ulutangan? Nakakita na sila sa supplier. Okay, supplier gin, hindi ulutangan. Base, no? Kahibalo ko katamo sa nag-tune in subong sa country homes. Dira sa Barangay Estefania, balo kadamo country homes subong mo may Ara Alihis, may Estefania, Iloilo, but din pagiding iba ni. Action Rex. In fact, damo man ganing reklamo man sulapo kaginas ang pila kag mga ginasabat bala kaginas ang mga sa reception. Hindi may receptionist dito sa opisina nila. Yawan pa nagang Action Rex ang pila ka mga receptionist dito sa pag-explain kay ginapamangkot man gani nila ug gid bala na tabo nga may supply gid man tuod sang tubig kahapon nga adlaw. Pero hindi alin sa ila although nagwa gid sa tangke pero natabo diriya ang supply nagikan man sa fire truck sa gikan man sa chamber diin suno pagid sa ila kabalo ka sir natingala kami nga itom ang nagwa sa tubig. Ti sila niya sabat nila posible base sa nag-supply sa tubig no nga hindi na ang sa fire truck na kay balota kundi na sila gakuluwa sa mga dalagko man nga mga kuanan sang tubig di ba sa mga fire ano na magtawag ka fire hydrant para ginakuha masiling pasla itom sa linya na sang tubig ninyo itom kag sa tangke ninyo. Ang pasulod nila kapon sang tubig to sa prangkang istorya, ginagi nila sa tangke, tapos ginpaagi nila papandar sa mga gripo, agi sa mitrohan nila in short. Ti wala unod ang mitrohan nila wala unod ang tangke nila kagang linyada pagpandar mo sang gripo gasirit pa na Action Alvin mo pa na dumaskog pa sa ihi bla sang ibanda. Tiyog man gali ang mitrohan. Pag open mo pa lang niya sang gripo mo, parte ng tiyog na iya sang animal nga metro. Ano na nila na? Water meter. Water meter nila, parte tiyog sina. Diba, no? Galing kay ang problema kay kadugay na ina sa prangkang istorya ang ibandra gusto man akong tani nga magamo ng supply blas ang tubig nga mas damo-damo sa i-supply sa Basiwa. Kay kung ipa-attach ka gito over nila sa Basiwang operations, posible nga dirang area mapiktuhan man na sang andaranay da sang tubig. Yes, Action Rex. So, ari Action Rex kay na timingan natin dito ang pila ka mga pumuluyo nga ang manami sadto kung tani, kung nag-supply gid man sila kapon sang tubig, galing kay ang problema iagid gina nila sa metrohan mo. Tanan nga supply nila sang tubig, iagi na nila sa metrohan kay nga sukto na nila mga member consumers na sang ilang ano na gani na magtawag na sang concessionaires nila sang tubig kay under na sa mo sa home invest tanan na amo na nga paagigid nila sa gripo nila. Yes, ano hambal kuno sang ano to
OM? OM nila, Operations Manager. Operation Manager nila. Sino ganito? Si Mark Millosa. Mark Mark Millosa. Minyosa? Oo. Ti ano ang balya ko no, mitingan pa nila, way sa kay balo kung ano ma-charge sa mga tao na or nano na? Okay, siling niya, actually, nakabalusan na ang accounting mo. Ang kay balo accounting? Oo. Nag-operation manager pa siya, way man sa kay balo da? Ay, isa pa na Action Rex. Kanina. Dapat operation manager ka. Halin sa operation manager, ang command padulong sa kuana lang, alang-alang na kay Mr. Gonzales na maharlin. Hindi halin na sa inyong operations tananda, nag-manager pa dira, nag-operation manager pa na kundi man lang kay Baloda. Yes, Action Rex. Si papatita man ng tigog karon kagag sa Batman ni Mr. Minyosa, pero this time ato no pamatian man. Ang pila ka mga reklamo, Action Rex, sa akto dito, nga ginapamangkot of course, sa lagbat man kita pamangkot, ano pala natabo. Ari Action Rex, ang reklamo sa mga pumuluyo. Wala kami kabalugol, pero wala sa nagtubod ang among tubig. Titingalaga kami, diba naman kami lang ang wala affected nga sa linya naman, kung saan puti. Naguba ang motor. Ikutin kung ining tubig. Ang nagpadala mo sila sa chamber, ang katrap na tanker sa chamber. Nagibutangan itong tangke. Ubos na. Kung anom lang na yung truck na. Hindi. Pambot lang. Sabi na, ako pag-ugas pang napalang, okay lang, kaya limnan, makabakal ka lang yan. Ito yung paligo yung problema. Paligo, pangpa, ang gawin mo, pag-ugas mo sa mga pinggan, talaan. Tungkol si Halit ni Vladimir, nag-run siya pa Mayor, o kung yun, mag-run ka muna yan. Halit ni Vladimir, ha? Yun, para mapulit mo siya mga pagka. Hindi ko yung yun, yung mag-politik yung tao na yan, siya mo siya pinisyon. Action Rex, dala sa pa si Vladimir. Insakto gid man na. Kay siya ng developer na damo sang country homes. Siya ng developer kag ang dumala dra sa country homes ang bata niya. Ay gali. Kay dito na sa focus sa resort yan na sa may Lakawon. Tapos kay wala maging saktuhan ay sa regluhan ay sang duta kagalagyan da subong amo na butang da siya sang gwardya duha ka bilog kay hindi ada pagpagyan sang mga dalagko nga mga tracking sigano kung siyang malamita sang maintenance sang dalanda. Ani man, problema pagid. Actually, kagina Action Rex kunti nadismaya. Nadismaya sino? Ang mga pumuluyo bala sa country homes. Nagpangayo sang pasensya. Sino nagpangayo pasensya? Ang management sang Home Invest Action Rex. Gali. Si Sir Mark Minyosa. Dapat si Mr. Vladimir ang magpangayo pasensya. Yung pangitan natin kagina kung dinsa. Dinsa? On travel, on business permit. Ito sa abroad. Hindi man sa abroad, nag-abot na sa halin sa abroad, nagbalik di siya. Galing kay ang problema, why sa inog atubang sa tawo? Mapakita lang na siya kung may ara na inog ilis sa motor. Yes, Action Rex, no? Basic naman karon. Pero siling gani ni sang operations manager, si Mark Minyosa, siling niya, gapangayo pasensya, no? Sa mga pumuluyo. Kapin pagid siling masupay. Tingaway to sila nagkaladto? Karon makadto sila, dulong na nila ang bago nilang bagong dapat sang na guba na nga daan, sang Domingo sang hapon, nagkadto to sila glayon. Kag nagpa-korida sang ng pahibalo sa pumuluyo. Pras-pras ang ginahimo mo. Nga kung pasensya gid ka mo, mga kauturan ta, diri sa country homes, wala nagatubod ang tubig ta, kaya amuning rason. Kaya mula na tanay ka simple. Para maka-akto gila yun, igoy ang magpahibaluya, aga na yasang Lunes. Action Rex, no? That is why ang cause of action nila, sunod diri kay Mark Minyosa, para lang matagaan solusyon ang problema sa kawadon sang tubig, at nagpa-deliver sila, no? Anom katrak. Anom katrakin, butang pa nila sa tangke, kundi itom ang guwayag yapon. Kaya nga, ibulada na sang tangke niya sa mga alagyan sang tubig nga way mang katilaw limpyo. Amo na pag open mo sang imo nga gripo, ang pus nga sang gripo mo, gamo na, pagwaya, itom pa sa buhok ya. Pero may rason sa kagina Action Rex. Ang rason niya kagina, actually, ang amon diriya, tangkin amon, gina-maintain na ginanamon. Maintain man? Oo. And na-timingan lang, ang nag-deliver sa tubig, medyo... Sugiran niya pa yung dira na naghalin pa sang primero nga pagtukod sang country homes na nag-star
Mayo pa to sa first, second month, hasta sa 5th month, mayo pa dito, pero pag 6 month, hasta nag 1 year, tubtob na subong, pila nakatuig, matabat, na nagkaladula naman og-maintain, nila sang ila sining gripo na. Tingala man ko, Action Rex, nga itom nagwaan tubig, no? Mo itong reklamo sa mga pumuluyo dito. Pero sunod saya, anyway, nakabakal na kami nga within today, ipakayo na namon kung makayo subong adlaw ti matubod or maybe by tomorrow matubod gid Action Rex, no? Siling di sang mga nag-komentar diyo, linya tani, hindi na pagbutang sa tangke. Ano pa itom? Mayari pag hindi, linya wala to pa ila rasyon sang tubig kung ano oras. Dapat magpaibalo kung ano oras mapatubod halin sa tangke. Tiyan mo na, linya sa abroad man gani gina-order ang suga sang hindi man halandumon nga tower. Nadala sa panglandumon tower. May explanation man to sa Action Rex. Ato lang hambal mo kunti magwas gripo. Kunti nag-deliver sa tubig gikan man sa isa ka fire truck anong ka fire truck bigin putang sa tangke. Kunti magwa gid sa gripo mo. Pero antes magwa sa gripo mo, maagi gid sa water meter. Maagi gid na ya. Tigin pamangkot naton, sir, ano matabo diri karon kay kung maagi na sa water meter, di chargeable ni sa pumuluyo. Suno sa iya, ini magadepende ni kay ma-meeting man sila by tomorrow, kung bala i-charge ni sa pumuluyo o kung hindi i-charge na sa utok nila. Amo nang mapabutyag ko na lang sa utok na lang na nila i-charge sa katuntuhan lang obra nila. Pila na ni kadlaw Domingo sang udto wala na sang tubig ang country home sa Subong. Din para mangitang tao sinasang obra nila naman. Ani man. Reaction na Rex ang explanation kagang pagpangayo man of course ang pasaylo ni Mark Millosa in behalf resign na da sila para nga magkalaumpawan na da sila. Yes, Action Rex. Ari pamatihan ta si Mark Millosa. Subong ara na ang order namon kuluwaon na lang gid subong. Anong order nyo nga? Ang submersible pump nga mabalik ang tubig. Ay naglupok to siya sa dalom siguro plus ang paggulan tudo sang mga Friday do nagsupon sa dalom or na baha tublaw. Tinusudlan tubig ang submersible pump ang sagwa ed ablaw. So amo na anyway ara naman order namon kuluwaon na lang gid subong kag ingagawon na. Sa din pahalin ang inyong submersible pump? Ang submersible pump usually sa US nag-order mayo lang kami ara kami supplier nga makaingagaw hatag dason sa amon sa amugin na exact nga kun ano kinahanglan namon. Pila ka adlaw antes matapos masolbaran ang problema. Hopefully kan sa hapon. Tingwaan lang naman pero the most tomorrow makayo na. Sa masubra 1,000 nga panimalay dira sa phase 1, 2 and 3. Kasi may mensahe ka mo sir granting sa sining nga problema bilang OM sang HR. On behalf sa HR mga lang gid kami pasensya kay di aksidente man natabo kag hindi man namon gusto mo nga amon abla. Roll down natabo na ang HI ginawbra man nila ang tanan para mabalik din ang tubig as soon as possible. Wala man gipabaya. Ay man sila nagpabaya ko dapat kung may plan A, may plan B na. Ma-trouble ang plan A, salon sang plan B. Amo na dapat action Alvin mo. Di kay pagkagubas ang plan A, way ka na isunod, way ka dapat gilayon nga plan B. Kay nga, ma-order ka pato sa kundin pa nga malparahi to ya. US ko no, balya. US, aragid lang nas dalapugan nyo da, may US pa. Pamangko taman Action Rex ko ti nato dito na sila gakwa sang supply. Galing kay hindi sila kabakalya sang personal nila. Ang panukot nila per cubic meter dra sang tubig, sobra-sobra pa. Mahal? Amo na dang dapat to kibon na da. O tro maning luwa kay da wala man kay labtanan ni kay pribado man ni kuno. Yung pamangkot naman sa Action Rex, ano matabo ni karon kung kunti kakason ang daan ng guba, ano yung guba ni pakayo nyo kung hindi, para ikasugid man matabo, di ba? Bakit pa paano may alternative pa nga magamit? Siling niya, pa-repair ni namon, kag i-reserva para lang dara. Para lang sa country homes. Wala tonta, either karon, sapon or buwas. Sa Action Rex, karon sa hapon, hukon buwas, ara na. May tubig na sa country home. Ina, kung may tubig, kunway ni Pimnon, kung ginis lang may tisik kag Santon Plus para magkalaumpawan sila. Importante na. Oo. Para malugtungan ang aplikasyon nila, no? Anyway, Action Rex Balita, report sa patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:48 na nga aton oras diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ginakulta lang ang atensyon sang itsay, no? Tigin takigangutan na kamo sa Aksyon Radio. Hambal ninyo, it's either karon sa hapon or magkasisidmon pa o kon buwas mahuman-humana. Lantawon ta na buwas, atagan ta na sila sang chance. Si Sherwin Reales linya, okay ang pasaylo, pero diin ang tubig. Aksyon ang need namon. Butangan nila sistema ang rasyon sang tubig. Galing kay pag-sistema na, why sila isistema na, kay nga, ang gasulod nga tubig, kulang-kulang pag-adidas tao. Sa prangkang istorya, phase 1, phase 2, bisan ng phase 3 pa na, ang magamit sila, kulang gyapon ng tubig da. Why sila sang plan B? Ang manami dire, nga imaitisi sila, no? Para maumpawan sila. Kung immunity booster nila hina, may tisi ang kinanglan nila. Alkaline base nga vitamin C. May tisi ang dapat sila. Kapin pa kung ginaubos lang ang ginakataro, ginasipon, may tisi ang kinanglan nila. No? Santon Plus Herbal Capsule namin ipare sa may tisi. Pangpatunaw sa bukol-bukol, hubag, sis, tumor, kagoite. Santon Plus Herbal Capsule mga kakson. No? Ang imo sininga tumaron para sigurado ang mga ginabatsyag ta sa lawas magkaladula ina. Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi sarang mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar kag makabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, base kung nagakinanglan kamo house and land, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo, kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga kaaksyon ta, daligid lang manload tanay gamay lang ha. Sa kay Joe Moncaltorilla, may lang pag-monitor kay Sherwin Reales, Mary Jane Saludares, kay No Joel Hagurin Taparan, may lang pag-monitor dira sa Crossing Central, Manapla, sa Taparan Family da. Sa kay Nonoy Tahones, Raislin Tan, no? Sa abroad man gani gina-order ang suga sang Halandumon Tower yan ni Kayna, no? Kay Nining Malo, may lang pag-monitor, no? Nining Malo, tanin di na pagbutang sa tangke, mupa itom. Jocelyn Kalamaan, Romy Alconsa, ang chairman of the board sang Operation Tulong Task Group. Joseph Pacifico, may lang pag-monitor sa Mayor's Office, sang Banwa sang San Enrique, sa kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Bambi Gomez, kag Maria Richel Espinosa. Ayos, salin sa kay Joseph Pacifico ang panamyaw. Kay Inday Dali, yasa ho, araman siya online man. May lang pag-monitor Inday Dali. Dali yasa. Kay John Arquilias, Madam Elizabeth Malaka Gamala, and sa kay Julio Soles, sang La Carlota, kay Dino Alec, kay Heaven, Fernando Lombre. Sir Leog lang ko tamyaw sa kay Jovet Lombre, ni Midel Badi, Midel Soset, Mimonso, Niminso, Dakutan, Dako, Silay City. Kay Maricoy Grace kag Paricoy Roy Leonida. May lang pag-monitor sa Banwa sa Manapla. Paring Roy kag Grace Leonida, may lang pag-monitor. Ayos, dagang salamat Maricoy, no? Mary Grace Eugenio Fermin, kay Joe Hierson Lapinig Honio, kay Tintin Kanha, may lang pag-monitor dira sa Crossing Balo, Kanha Family. And paring Binji Pilisario, gamonitor man sa Manila, ho? Paring Binji Pilisario.
kag Felisario family dira sa Manapla. Guanzon Fernandez, Jamaica, may lang pag-monitor. Good afternoon, Action Rec. Shout out lang ko. ISB, Car Aircon Shop. Kindly Insect Garganyan, Maria Los Garganyan, kag sa ika-twin Kabata RR and RJ, kag Inday RB, kag sa ila ng mga tinaw mo ilang pagpamati. Guanzon Fernandez, Jamaica. Ayos. Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor, Gian. Kay Ron Bautista, Grace Alba Mistas, may lang pag-monitor. Shout out lang kuno kay Nanay Agagay Tatay Yada sa Moises Padilla. From Manila, Grace Alba Mistas, kay Jeffrey Rodriguez. May lang pag-monitor sa kay Ludilin Karamihan. Happy birthday lang. And sa kay Morales, Jen, may lang pag-monitor, no? Dara sa roadside. Sa tangob ni siya, Jen. Sa kay IC Kyle, kag sa bana ko nga si Ayan Ruiz, halin kay Jen Morales. Always gid ka pamati sa Action Radio. Sa inyong programa, tamiyaw ko lang dagaw bra sa Jensans Philippines Incorporated. Nga upod ni Ayan Ruiz. Ayos! And Action Percival Villamoron, dalayan man si Anthony Hugos sa LH, California. Jo Marie Formentera, kag kay Jenny Perez, aka Jack Balaan, sang Binalbagan. Ayos, Lonila Tarosan, Imbong Jocampo, si Noemi Helwa Nicor, may lang pag-monitor, Noemi Helwa Nicor. And Maria Los Grijaldo Macunat, and Luisa Flores, dira sa Sydney, Australia. May lang pag-monitor, Luisa Flores. Kay Edwin Pinida, kay Stal Antonio Kadayday, ga-monitor sa ila balay. Ayos, dira sa Alihis, no? May lang pag-monitor. Ayos, sige. Kay Jose Arson Lapinigonyo, ga-monitor kuno sa likod sang Nissan Yagata. Ayos, dagang salamat to si Arson Honyo. Ayos. Sige, daligid lang mga kakson, ha. Standby sa aton sining pagpanumbalik sa Dili Lamang Madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020
sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita. ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canton, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 6 ng aton oras. May lang pag-monitor kay paring Emilio Sigumpan. Ga-monitor sila ni Marinita Draho. May lang pag-monitor paring Emilio kag Ninita Sigumpan. Kag kay Mary Gracio Inyo Fermina. May lang pag-monitor, no? Kadtuan tang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby Aksyon Eric Magbanwa. May kangtanan sa balita ni Aksyon Brian Morden, Gob Lacson. Ginatutukan na ang preparasyon batok sa COVID-19 matapos madeklara ni Presidente Duterte sa public health o kunining public health emergency. Preparasyon sa Parade Festival nagapadayon. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Brian. Action Rex, may mga initials ng pag-sinapol kahapon si Governor Eugenio C. Lacson. Sa tanan ng mga departamento may ara sang kangtanan sining pagpanghanda sining ginakakulbaan nga coronavirus disease 2019 no kung mas kilalang COVID-19. Action Rex. So kay Lacson, mas ginuna niya ini bangod nga kinahanglan nga nakapreparar ang Negros Occidental, ilabi na gid sa mga ekwipo nga dapat gamiton sa mga personnel nga assign sa mga hospitals nga muni ang mag-aatubang kung may ara gid man sa mga persons abing ma-identified kung may mga sintomas abi sining COVID-19. Action Rex, may ara na sa mga preparasyon bisan sa nagliligad pa kaangay sining mga barangay health emergency response team, no? Amo ning BHERT ginpaprepara naman ang mga personnel sa mga hospitals, pundo kag iban pa, no? Para nanggid nga ini ang maagapan gilayon kung may ara gid man diri sa Negros Occidental. Angot sini suno kay Maranion o kon kay Lacson nga ang mga pumuluyo may dako gid nga poder kag bulig diri sa pagsugid, sa pagtudlo kung may ara sang mga persona malapit sa ilang puloy-an
nga nahibalaan nila nga may travel history halin sa iban nga pungsod para ini ang ma-address gilayon kag mapaidalom sa anuman nga mga medical legal abi nga mga aspeto para hindi na maglala pa ang ining sitwasyon. Pero sa Sirimatinion so far diri sa Negros Occidental wala pa gid man sang naging report abi action rex kaangay dito ya sa Metro Manila. So pangamuyo suro kay Lacson ang pinakadako gid diri nga mabulig agod nga makalikaw kita sa nga sambit nga balatian. Actually, Action Brian, no? I feel as far as Panad is concerned, we still have time to decide. Okay. Ang i-focus lang naman is after the presidential proclamation declaring public health emergency, what do we do next? Okay. So, dili kami focus po. And we had a preliminary meeting with TRRMO, with our DHO, with our PSWD, together with our provincial administrator, to come up with a protocol already, kung how to address the public health emergency. So, mananamon. Action Rex sa porsyon sa palayag ni Lacson regarding naman niya sa Panad Festival 2020, ini mag-aumpisa na kunta ni Abril 20 to 26 ini dason nga bulan. So na kay Lacson, hindi ilang anay pagtandugon ina, status quo lang anay kay may mga enough time pa man silang pwede iplastar ina tanan-tanan kay base mag-abot sa bulan sang Abril nga magkanay-kanay man ining COVID-19. So padayon ang Panad Festival. Pero sunod sa iya, before April, kung mas maglala pag na sitwasyon, hindi na siya magduha-duha pang ikansila ina Action Rex. Pero karon padayon ang ilalang sining pagpanghanda o preparasyon sining Panad Festival 2020. Kahapon si Vice Governor Jeffrey Ferrer nagpalayag man kung tani kansilahon lang para lagid nga likaw sa anuman nga posible abi nga paglaptas sang COVID-19. Pero ti silakson nagambalan taon anay layo pagidman ang ina nga mga inadlaw. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action, Brian Bordenega report. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang Kapitolyo, on standby si Action Eric Magbanwa. May kang tanan sa BCPO, nagahulat direktiba halin sa higher command sang PNP kung ipatuman na ang no feast, no mask, no entry. Grabe, no? Galing ito ay pagid mando siguro. Yari ang kaundan sa report ni Action Eric Magbanwa. Sa Bacolod City Police Office, Action Eric. Din siya magi sa piyak nga linya. Sa iluwan, sa piyak nga linya, no? Kung din siya maaging linyada, kay wala pa siya. Action no Radio Philippine Standard Time las 1:12 ng aton oras. We have Action Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric. Wala, isang signal mo doon may COVID. May COVID. Amo na siya. Pasulod na. Pasulod. Gapasulod sa bulsa? Amo. Hindi ko pasulod sa bulsa. Sulod sa bulsa para nga hindi siya magdulo. Namo ng mayo no? Ang pagdulo. Para hindi magdulo. Kabudlay ko magdulo kay do sobra pas COVID ang igo mo. Gani man po imo nga tsimpo daw COVID. Gani daw lang alang gid ko gani sa tsimpo. Boss lang ta madugsing Wala ko na niya na. Biraha lang sa anay. Kaya na ang dugsing, ipasiko sa sobra na dugsing, magpatunga ang kopi, no? Ayun, di purma. Gani man, sige. Ayos. Sa preparasyon sa Bacolod City Police Office, after sa proclamation number 922, State of Public Health Emergency ni Presidente Duterte, di may report na nga, di may apat na to ka pulis sa NCRPO, maging paidalong sa self-quarantine.
Dili sa Bacolod so far, so good pa action guys na balita kay man ginulat man nila actually ang pinakabago nga mga direktiba halin sa Air Command sa PNP kung bala ipatuman gid ni ang no mask no entry policy dili sa Bacolod City Police Office. Pero for the meantime nga wala pa sang advice gikan sa Air Command sa PNP, medyo gamay lang anay nga extra precaution, medyo mag-istorya, distansya lang anay, bawal lang anay guro ang mga piso-piso kag ang mga tulo ka pangusta para nga mapaiway actually Rex ang amo nga sahig sang balatian ang ining COVID-19. So para sa Bacolod City Police Office sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office na wala iya sang Bacolod Police na makasiling kita nga nagpakasyon sa ibang lugar na ari din sa Bacolod. Pero ang dapat bantayan rin nga base may mga pamilya sa mga pulis pa lang sa Bacolod ng destino nga base nakakanto sa ibang lugar action Rex. That's why sa kay Colonel Ariel Pico may ara sila yung team response on standby. Ang DCPO kag-train ini sa City Health Office ay kaso por kaso may mga kaso sa COVID-19, may mga persona nga nakitaan ang ining indikasyon apo iti sila gilayon maka-responder as Rex bangod nga ini sila ang train sa atong sining City Health Office diri sa siyudad sang Bacolod. Kita diri sa aton balang COVID-19 nga mga personnel nga in case ba lang may ara nga hindi gusto magpa-self-quarantine labi na kita mag-detect sa aton yung mga barangay, sa aton yung airport, may ari kita diri in touristan. Tintrain na sila sa aton City Health Office, pati pa no sulubon ang suit, no? Ano ang mga precautionary measures nga i-apply ang aton nga kinitapler ang aton nga mga personnel na may background para sa medical kasi sa aton na mga nursing kag mga may tingi kita ready to respond, no? In case siya sa mga kautoran nato ni hindi siya willing o kung hindi mag-undergo sa quarantine labi na siya may mga nakatravel o may history sa abroad. Kagriya sa aton nga mga opisina sa Subong Action Area, as much as possible no, wala naton entertain, especially sa mga opisina naton kung arap na may arap na mga symptomatic na rin labi na ginang nag-upo-upo na agaan actually hindi naman naton pwede mapunggan pero as much as possible sa sagwa na naton sa opisina inaton entertainer as precautionary measure man naton considering sa Subong daw na alarming ining kaso sa COVID-19 national. So that's si Police Lieutenant Ariel Pico, ang Public Information Officer sang Bacolod PNP. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Pobrado, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Santon Plus Herbal Coffee Mix anay sa mga kaaksyon ta dirano para makarelax paminsaron ta wala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix ang tumaron ta matagadlaw para na sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Pero nami pagid niyo Santon Plus Herbal Soap kay pampakinis pampaputi sa ngaton nga kutis nagakakaspas ang punggod kani wrinkles pikas-pikas sa guya baho-baho sa ilog na kag medyo maitom nga ilog na papution niya gid ni tungod sang Santon Plus Herbal Soap mga kakson ha? Ang habon nga para gid sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sarang ninyo mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online kundi gani pa deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, launa 17 na nga oras kadtuang tanang balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters unahon tang balita ni Aksyon Nonoy de la Cruz on standby sa syudad sang Sipalay. Magutod nga may warrant of arresto, arestado nga nakuhaan sa armas lutang sa isa ka checkpoint. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Noy?
follow-up report ini, no? May angot sa patigayon sang checkpoint kapon sa atong mga pulis. Operatiba sa Talay Police Station sa direct supervision ni Police Lieutenant Colonel Boy Sabando. Ang acting chief of police ang Sipalay Police Station, no? Ako sa diin ang na-intercept sa checkpoint nakilala, no? Nakilala ini sa mga pulis nga may ara gali sang warrant of arrest, no? Makulutod mga kauturan, no? May angot sini ari ang exclusive natin nga interview sa kaya Police Lieutenant Colonel Boy Sabando. May kangtadan sa pagka-interception ng mga wanted. Ay may kasong theft, no? Criminal case number 2010-5223. Ibig sabihin, 2010 pa yung kasong ito at sila ay nakalagay dito ay service of sentence. So, Rosalito et al. Ito eh. Actually, marami sila dito at sila ay convicted na, no? Convicted na sila. So, at the same time, itong si Ruel Ipugon, isang warrant of arrest sa illegal possession of firearm. Yung PD 1866 as amended by Republic Act 8294 as further amended by paragraph ECO number 1 Republic Act 10591 issued by Honorable Judge Oscar Leo Villena sa RTC Branch 66 Barutak, Bihong, Iloilo City on August 29, 2000. 5 live ammunition for caliber 38. So, amo na papahayag, no? Ni Police Lieutenant Colonel Boy Sabando Action Rights regarding sa sining mag-utod nga nadakpan, no? Sa mga kapulisan dire sa siyudad San Sipalay. May ni sila ginasakyan nga Dios nga auto bla. Gina-verify pa sa karon kay suno sa ila lang ini nga gina-arkilahan, no? Para nga masakyan pagkadto diri sa siyudad San Sipalay. Gina-verify pa karon sa mga pulis kung sa diin ining renta car nila ginakuha o kung bala ining salakyan sinugit ang nagapanagiya, no? Nga sa karon ari man diri na impound sa Sipalay City Police Station, no? So ginalantaw ni Colonel Sabando nga ining pagkadakop sila kay ginapatihan sa mga pulis ini sila ang responsable sa pila ka mga pagpang-hold up diri sa Negros, Kalakitman dito sa area sang Panay, no? Gato madalas sa sining tinion sa gyapon direkta kita nga nagapadayag diri sa aton area of responsibility. Gikan diri sa siyudad sang Sipalay. Sa gyapon ini ang inyo ka aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa siyudad sang Sipalay. Matapos ang balita ni Aksyon Nonoy de la Cruz, kadtuan tang balita sa Cadiz, naka-standby si Aksyon Roger Gotib, investigasyon sang pulis. Nagapadayon, pagkabahin sang ginaligar, pagsulod sang duha ka mga armado, tublang ang kawatan sa compound sang call terminal. Yari ang countdown sang report. Action Rex padayon sa gyapon investigasyon sa kapulisan may kantanan sa sining pagsulod sang duha ka mga kawatan nga sa aligasyon sang security guard sa sining call terminal nga nakabase diri sa may access road barangay Tinampahan, Ciudad San Carlos. May baluhan nga gin-report mismo sa security guard nga si Johnny Arnaiz, 30 anyos ang edad, naka-duty nga security guard kadtong Sabado sang kagahon nga inisya ang ginsulod kang duha tanan ka mga armado nga mga kawatan nga nakabonet kang armado sa armas lutang nagtaya sa iya sang armas kag gindisarman siya gingapos siya mismo sa iya sining dala nga pusas kag gingapos man iya mga tiil mismo sa sulod sang guardhouse sang amo nga call terminal. Ining call terminal inarentahan ini sang Hansi Corporation Company nga sa diin may mga heavy equipment sa sulod. Ang report na wala sang CCTV sa sulod, wala man sang CCTV sa entrance. So sa report nga nakuhaan sang 16,000 ka pesos. Tapos nga ang isa nagsulod nga ginaligar kawatan nagamit pa sang uniforme sang upodya sini nga gwardiya nga karlibo niya ang nagsulod sa opisina kag dito nagpamaluskay. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito sa aton interview may kantalan sa sining.
Okay. Still ang case under investigation siya. So, ang isa lang naman, anyway, the first time nga mo ng incident na tabo mo. Gani. Kaga dito mismo, kung tanawan pa sa investigation, no, may mga tao to katululog ng mga empleyado mismo sila, no, sa ilang company. So, kami man mismo, although nga may traces kita nakita, investigator na to, kung paano ang pagsulot, o dito mismo makita na, no, based sa investigation natin nag-conduct, sa ila area dito sa site, may access din man in terms of security, kaga in terms sa ilang perimeter. So may duha ka mga anggulo inalantaw ang kapulisan sa sini Action Rex. Isa diri nga hindi man naton madula sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Masuito ang inside job. Kag subong man ang isa pagid nga may kunayban sa sulod bangod nakasweto siya kundiin ginabutang ang kwarta nga 16,000 ka pesos. Antes maglakat ini ang duha ka mga suspect, ginahambalan pa nila ang security guard nga nagapaon kanagapos ang tiil kag kamot. Hindi maglantaw, in Tagalog words, huwag kang tumingin, babarilin ka namin, pera lang ang hanap namin. Report, di ka kasunod sa kanis una sa balita, una sa aksyon, and is aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Matapos ang syudad sang Cadiz, kadtuan tanay ang La Carlota, chain of command ceremony sang 62nd Diver 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga base sa Barangay Libas, Banwa sang Isabela, Negros Occidental, ginpatigayon sining aga. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, live kita subong dire sa Barangay Libas sa Banwa sang Isabela nga karon sa diin nagakandak sang programa subong adlaw Marso 10, 2019. Change of command sang ceremony nagkandak diri ang 62nd Infantry Battalion, 3rd Infantry Division sang Philippine Army, no? Kaga ari karon nagasugod ang among pagprograma nga sa diin mag-outgoing ini ang aton army nga si Lieutenant Colonel Egberto Dacuscos sa 62nd Infantry Battalion. Kag ipagabuslan ini siya karon ni Lieutenant Colonel Melvin N. Flores, no, incoming nga commanding officer diri sa batalyon sa Barangay Libas, Banwa sang Isabela. So subong hatag sang plaki ang 62nd Infantry Battalion sa kay Lieutenant Colonel Egberto Dacuscos, no, sa diin nga nagakandak subong sang ilang ceremony nga sa diin nagasugod gid, no, subong gid alas 10 ang takna sini nga aga. So ang magasulod karon nga magapungko sa pagdumalahan sa nga batalyon amo si Lieutenant Colonel Melvin N. Flores. So magawa na ni o kung ma-outgoing na si Lieutenant Colonel Egberto Dacuscos. So ang ibang mga detalye karon sa mga interviewin naton, bantayan sa mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Report live gikan diri sa Banwa sang Isabela, kabahin sa Barangay Libas, Isabela, para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:27 ang aton oras sa mga kaaksyon ta Santon Plus Herbal Oil, no? Para sa mga atleta dira, sakit ng lawas, ang tuhod, ang hawak, ang pusog-pusugan, kag ang likod ta, ipamassage lang ina kag banyusan sang Santon Plus Herbal Oil. 30 minutos tubtob isa ka oras kuha na ng kasakitan niya sinama pawaw ka na tungod sang Santon Plus Herbal Oil. Luwas nga mabugnaw siya, way sa nag-iinit sa panit mo, kanami kung magtupa sa panit mo, mga kaaksyon. Santon Plus Herbal Oil,
Pabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag sarang man mabakal ini online kag pwede man mapadeliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page, magpadala lang mensahe Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Balikan naton ang aksyon balita. Banat, bulig.
Sa mga kaaksyon taya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobrang ginabuhinan ang kulang ginadugangan, nagabulig panubos sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. Nagadugang man sa supply sang mga kakulang nga vitamins kag minerals sa aton sining lawas. Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang Food and Drugs Administration, mabakal sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sa Sincere Drugstore, Eden Pharmacy sa Central Market, Parmasya Juarez sa Rizal, Rizal Street, Bacolod City, Parmasya Idcar sa Lacson Street, Bacolod City, GDN Pharmacy sa Barangay Bata, Bacolod City. Evergreen Herbal Capsule, magtumar adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, mga kaakson, sining bahin mapag-goodbye na kita. Salamat sigid mga kaakson ha, sa inyo sining pagpakigupod sa isa naman kidisyon sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, higa sunod sa dili ginamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaakson sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.